Sa number 6, balay ginransak sa Barangay Villamonte sa Bacolod, pati hinuptanan nga Shih Tzu sa nga tagbalay ang gindala. Guba na ang doorknob kag wala na ang pila sa ilang mga pagkabutang, mga gadgets kag iban pa sang maabtan sang pamilya Bolivar ang ilabalay sa Capitol Heights Subdivision sa Barangay Villamonte sang Agosto 17. Ang masubo kay pati ang 4 ka tuig nila nga hinuptanan nga isa ka Shih Tzu ang ginkuha man sa nakapalagyo nga kawatan. Suno kay Rosel Bolivar, ulihin nila nga nahibaluan nga ginabaligya ang ila Shih Tzu nga si Kiki sa gwa sang isa ka mall sa downtown area sa Bacolod. Upod sa katapos sa mga animal welfare group, nagapanawagan siya karon sa sara makabulig sa pag-recover sang ilang nga hinuptanan. Suno kay Police Captain Francis De Pasukat, ang commander sang Police Station 4, may duha na ka mga persons of interest nga ila ginausisa sa natabo nga pagpangawat. Kabahin diri ang menor de edad nga nakuhaan pa sang CCTV sang ginsulod sini ang isa man kabalay kag ginkawatan sa amo nga subdivision sang nagligad nga semana.